Nung tayo'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide.
God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo sa sinikalimang adlaw sang aton misa di Aguinaldo. Kaagahon pa kita liwat nagbugtaw, agud magsaulog sang santos nga misa, kagayhan na batianan naton ang ebanghelyo naton sa sining adlaw. Gani, padayon kita sa sining adlaw sa pagpamalandong pagid sang pulong sang Dios diri sa aton matahom nga programa, Bag-ong Adlaw. Patulua subong sang ulan ang isa nga matarong, gikan sa langit, kagang duta magapatubo sang isa ka manluluwas. Mga muyo kita. O Diyos, paagi sa pagbaton sang walay dagta nga Birhen Maria, sang mensahe sa anghel, nangin puloy-an siya sang imo walay katapusan nga pulong, kag napunan siya sang kasanag sang Espiritu Santo. Hatagi kami sing grasya sa pag-ilog sa iya, agud nga maukod namon nga tumanon sing mapainubuson ang imo kabubuton. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 tubtob 38. Sa ikanom nga bulan sang pagbusong na Elizabeth, ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel didto sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazareth. Ang anghel may dala nga mensahe para sa isa ka ulay nga dalaga nga kalasalon sa isa ka tawo nga ginhingalanan kay Jose nga kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga amo si Maria. Ang anghel nagpakita sa iya ka nagsiling, "Magkalipay ka, ikaw nga labing hamutan, ang Ginoo yara sa imo." Sang pagkabati ni Maria sa ginsiling sang anghel, natublagid siya, kanagpalibog kung ano ang kahulugan sang ginhambal sang anghel. Nagsiling ang anghel sa iya, "Hindi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon, magabusong ka mag-aanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Mangindako siya, kag pagatawgon nga anak sang labing makagagahom nga Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya nga hari, subong sang iya amay nga si David. Kag manginhari siya sing dayon sa mga kaliwat ni Jacob, kag ang iya ginharian, wala sing katapusan." Si Maria nagsabat sa anghel, "Ano ang pagkahimo sini, kay ulay ako nga babae?" Ang anghel nagsabat, "Ang Espiritu Santo magakunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini ang balaan nga bata nga matawo sa imo, pagatawgon nga anak sang Dios. Dumdumabala ang imo paryente nga si Elizabeth, bisan tigulang na siya kag bawas, nagabusong na sing 6 ka bulan sang isa ka bata nga lalaki. Kaysa Dios, wala sing bisan ano nga indi mahimo." Si Maria nagsiling, "Alagad ako sang Ginoo, kabay nga matuman ini sa akon, suno sa imo ginsiling." Kag ang anghel nagbiya sa iya. Mga utod sa ebanghelyo nga bago lang nato nabatian, nagsaysa ini nga dapat kita magsaulog sang ginsuguran sang kabuhi, ang pulong nga nangintaw. Amo ini nga adlaw sang pagsabat sang mahal nga Birhen Maria sang iya huo sa Dios, nga nangin pinakamaayo nga halimbawa kung paano ang pagsabat sa Dios. Para sa pagpadalong pagid sang mensahe sang aton ebanghelyo, mamati kita kay Sister Josephine Rastica sang Sisters of the Rural Mission Order of Saint Benedict. Maayong aga, Sister Jo. Mayong aga sa imo, Sister Ninya. Kag subong man sa aton mga tagpalamati sining programa.
Sa akon pagpamalandong sining aton santos nga ebanghelyo nga ginkuha kay San Lucas, ang tinaga nga nakakuha sa akon igtalupangod amo ang kaysa Dios wala sang imposible. Sa akon kabuhi, ilabi na gid kun ako yara sa problema, hindi malikawan nga nagasala-sala ako. Pariyo abi sa tong duha ka semana nga nagligad, nagiwat kami sang amon ika-49 nga pagsukat sa pagtukod sa amon kongregasyon. Kagsubog man ang pag-perpetual profession ni Sister Hazel. Gasala ako tungod sa pagkamatuod ang amon kongregasyon pigado, kag wala gid sing kwarta. Sa ngalan pa lang namon nga daan, nga taga-uma kami. Ti may selebrasyon kami, kag wala kami kwarta nga ginauyatan. Ang balatyagon mo bala nga wala ka sa may ginauyatan, maano kami sini. Ayhan, mahangpan ako sang aton mga kubos nga mga kauturan dira sa kaumahan. Ang akon pangadi sadto nga tion, Diyos ko, imo ini kongregasyon, hindi kami pagpabayi. Pag-aaga ginsugat si Sister Hazel, ang amon madring manugperpetual kay nag-retreat siya dito sa Malaybalay. Kag dito siya nag-retreat para sa perpetual profession. Siling sang iya formator sa akon, sister, i-continue talang si Sister Hazel sang iya retreat. So meaning complete silence. Ang sabat ko lang, oo sister. Tapos, pagpanyaga, hambal sang isa ko kamadre, sister, mabakal kita sang aton mga kinanglanon para sa Naura Recollection. Ang sabat ko sa gihapon, sige. Pero sa pagkamatuod, wala gid ako sang may ginauyatan. Sang gabi na, tapos namon Vespers, nagutik si Sister Hazel sa akon. Nga may ginpadala si Sister Erlinda halin sa Malaybalay. Sus daw, ginbasyahan ako sang mabugnaw nga tubig, do nagtiskog lang ako. Ginkuha niya ang sobre kaginhatag sa akon. Ginbuksan ko kaginhatag sa mga madre nga nagakinahanglan. Ayabaw insakto gid lamang sa kinahanglanon, wala sang kulang, wala man sing sobra. Kag sa pagpungko ko sa tubangan sang Santissimo, antes ako magtulog, hambal ko kay Lord. Ikaw bala Lord? Gina-joke mo gid ako permi. Ginapakulbaan mo pa ako. God is a God who provides. Salig lang. Kaysa Diyos, wala sing imposible. Sa aton santos nga ebanghelyo, may duha ka babaye nga nagbusong, ang isa kahubin pa kaayo. Kag ang isa naman, tigulang na, kag ginasili nga do sa imposible na magbusong. Apang ang tanan natuman tungod sa kabubuton sang Dios. Sa Dios wala sing imposible. Sa aton nga pagpangabuhi, ilabi na gid kung yara kita sa mabugat nga problema, salig lang kaysa Dios wala siyang imposible. Mayong aga sa tanan, kag dalayaw ng Dios. Madamo gid nga salamat Sister Jo sang imo matahom nga pagpaambit diri sa kahanginan, sang imo personal experience kung paano nangin buhi ang pulong sang Dios sa imo pagsabat sa kabubuton sang Ginoo. Kabay nga padayon nga mangin modelo naton ang mahal nga Birhen Maria sa aton pagsabat sa iya kabubuton. Kabay nga mangin takos kita kag mahamutan ini sang Dios para sa iya kahimayaan karon kag sa gihapon. Sa mga luyag makigangot sa mga madres, sang Sisters of the Rural Mission Order of St. Benedict, yari ang ila address, 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. Pwede man kamo makigangot sa ila cellphone number 0906-4822-463. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City.
Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Mayngaga Pilipinas, mayngaga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa BNT kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 5 days more to go before Christmas. 5 na lang gid lamang kadlaw banwa. Kag Christmas na. Sa liwat, welcome diri sa aton nga palatuntunan sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia sa aton nga mga top stories of the day nga aton nga tutukan kag diskusyonan sa subong iya nga aga. Today, mayara naman kita sang pagsaka sang presyo sang gatong. Matapos man ang oil price rollback, oil price hike naman bawi-bawi lang. Samtang sa dugang pa nga mga balita, ang gobyerno nag-encourage ang publiko sang SIM card registration. Balita nagikan sa luwas, Russia kag China patigayon iya sang joint naval drills. Isa naman sila yung aduaho. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no, subong iya nga adlaw, ikalima nga adlaw sang simbang gabi. Day 5 kita sang simbang gabi sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So, speaking sang simbang gabi, tichikero naton, Bombo Anthony, ang si Bombo Carla May Defensor live sa may Triumph of the Holy Cross Parish Church, no, sa may Barangay Estefania. Sa aton yung mga kabombo kay nahibaruan naton nga every 4:30 in the morning ginapalayag naton diri sa kahanginan diri sa Bombo Radio, no, ang pag-cover naton sa simbang gabi, sining subong iyang aga sang Santos nga misa. So sa aton nga mga kabombo, no, sa sulod ni siya sang siyam kadlaw bilang paghatag kay gayunan sa mga devotees nga hindi na makasarang
pa sa nga mga kadto abi sa simbahan, sa kaagahon, bangod sa kabudlayan, no? Say for example, mga utod naton, kalabati mga may edad na, no? Or may mga kauturan kita nga may mga trabaho bala. So temprano pa mayo nang ara na nagigest tag sa iya ka mga panimalay, no? Or sa mga utod man naton nga mga OFWs o kung mga kabombo naton sa mga malayo nga mga lugar nga kabudlay, no? Para nga magkadto sa simbahan. So, inyo makita, kag syempre, mapamatiyan sa Facebook Live naton, sang Bombo Radyo Bacolod page naton, o kun sa 630 kHz, sa inyo sining mga radyo, o kun sa audio streaming sa Bombo Bacolod website, no? Ang www.bomboradio.com Bacolod. Okay? So, at the comfort of your homes, no? You can still listen or watch sa ato niyang simbang gabi without coming out of your houses. Iniipagi sa Simbang Gabi live coverage sang Bombo Radyo Bacolod. So, enjoy, makapamati kita iya mga kabiran, no? Sang Siling Santos iya nga misa, makapangamuyo kita, maka-reflect naman kita. Susubong iya nga aga. Hands up sa mga wala pa absent. Kaya ang hambal gani ni Father, no? Magatuman ang inyong mga wishes kung makumpletong Simbang Gabi live sa Triumph of the Holy Cross sa Parish Church si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombaan, good morning. Ikalima nga adlaw sa nga Misa di Gallo kon Aguinaldo, Misa di Aguinaldo, Bomboan, diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish Church. So sa subong ti, medyo matutay kita diri subong sa Guaan, sa nga church mismo, pero ti ang sulod buta na iya Bomboan, no? Ti tungod nga, nag-ulan-ulan Bomboan. So ang iba siguro ti wala pa, no? Pero pag nagsugod niya ang misa, Bomboan, ti mansig-mansig na inisulod diri sa simbahan. Bomboan, ti ari na gani, no? Yari na si Very Reverend Father Francisco Perez, Bomboan. So siya subong aton sini na celebrante. Okay, sige. So sa aton yung mga kabombo, Bombo Anthony, again live sa Triumph of the Holy Cross. Ayos na kita, no? Pamatian na naton, kag makita naton habang tanagani live ang Simbang Gabi coverage naton diri sa Bombo Radyo. Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sa Triumph of the Holy Cross Parish Church, no? Sa Barangay Estefania. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya kag ang pagidait gikan sa Dios nga aton Amay
kagikan sa aton Ginoong Hesukristo, yaron tagi hapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Bilang komunidad sa mga gintutunan ni Jesus, ang simbahan nga ululupod nga nagapanglakaton. Ginatawag kita sa pagtugyan sang aton bugos nga pagkabuhi diri sa duta. Kaangay nga aton ginaambitan ang Eukaristiya. Nagaambit man kita sa misyon ni Jesus, suno sa tagsa-tagsa nga kinaiya kag kahimtangan sa kabuhi. Mga utod kag sa mga mag-asawa, labi na gid sa bag-o nga kasal. Kung ang doktor magdeklarar sa asawa na nagabusong siya, what is your reaction? Nalipay ka o kung hindi mapagbatunon? Labing hinigugma nga mga utod, yes, siling sa aton mahal nga Iloy, sang ang anghel nagtunda sa iya nga magadala siya sang anak sang Dios. Ang iya nga decisive nga reaction kag desisyon nagdala sa iya sang iya nga commitment o kon sang iya bugos nga tagipusoon kag desisyon nga batunon ang misyon nga ginhatag sang amay sa iya nga ang Mesiyas ang manluluwas mag-abot na sa kalibutan. Gani sa sining ikalima nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo, pamalandongan naton ini kag ang kalipay nga ginbatyag ni Elizabeth sang pagduaw ni Maria sa iya kag nagkibo ang bata sa iya nga tiyan, si Juan. Gani agon nga manginhimpit ang aton nga paghalad sinitanan, aton anay subong kilalahon kag hinulsulan ang aton nga mga sala. Nagakonpisar ako sa Dios nga makagahom sang tanan kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ako ninyo sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy unta sa aton ang Dios nga makagahom sang tanan, kag sa ubos na mapatawad ang aton nga mga sala. Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka, Ginoo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Mangamuyo kita. O Dios, paagi sa pagbaton sang walay dagta nga Birhen Maria, sang mensahe sang anghel, nga nangin puloy-an siya sang imo walay katapusan nga pulong, kag napunan siya sang kasanag sang Espiritu Santo. Hatagi kami sang grasya sa pagsunod sa iya, agod nga maukod namon ang tulumanon sang pagka mapainubuson sa imo nga kabubuton. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ginpanagna ni Propeta Isaías nga ang Dios mismo magahatag sang tanda sa hari nga si Akaz. Agod hindi na siya magpabilin sa kahadlok, kundi magpadayon sa paglaom sa kaluwasan nga ihatag sang Dios. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagpadala sing isa pagid ka mensahe kay Akaz. Pangayo ka sa Ginoo nga imo Dios sing isa katanda. Ayhan maghalin ini sa kadadalman sang kalibutan, sa mga patay ukon halin sa langit sa ibabaw. Si Akaz nagsabat, hindi ako magpangayo sing isa katanda. Hindi ko pagtilawan ang Ginoo. Tungod sini si Isaías nagsiling, karon kaliwat ni David, pamati ka, hindi maayo para sa imo ang pagpaugtas sa mga tao. Paugtason man bala nimo ang Dios? Karon ang Ginoo mismo magahatag sa imo sing isa katanda. May isa ka dalaga nga magabusong. Magabata siya sing isa ka anak nga lalaki, kag pagatawgon siya nga Emmanuel. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magasulod, siyang hari sang imayan. Ang Ginoo magasulod, siyang hari sang imayan. Ang kalibutan kagang tanan nga yara sa iya, iya sang Ginoo. Iya man ang duta, kag tanan nga nagakabuhi sa duta. Iya inigin tukod sa madalom nga tubig. Sa idalom sang duta, ginpasad niyang iya mga sadsaran sa katadalman sang dagat. Ang Ginoo magasulod, siyang hari sang imayan. Sino ba lang makataklad sa bukid sang Ginoo? Sino ba lang makasulod sa iyabalan nga templo? Ang may matinlo nga binuhatan kag panghuna-huna, nga wala nagasimba sa mga Diyos-Diyos, kag wala nagasad sang kabutigan. Ang Ginoo magasulod, siyang hari sang imayan. Pagabindisyonan siya sang Ginoo, kag ang Dios nga yaman luluwas, pagapakilala nga wala siya sing sala. Amoy ng mga tawo nga nagapalapit sa Dios, nga nagapalapit sa atubangan sang Dios ni Jacob. Ang Ginoo magasulod, siyang
kusang sala. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Sang ikanom nga bulan sang pagbusong ni Elizabeth, ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel didto sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazareth. Ang anghel may dala nga mensahe para sa isa kaulay nga dalaga nga kalasalon sa isa ka tawo nga ginahingalanan kay Jose, kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga amo si Maria. Ang anghel nagpakita sa iya nga nagsiling, magkalipay ka, ikaw ang labing nahamutan sang Ginoo. Ang Ginoo yara sa imo. Sang pagkabati ni Maria sang ginsiling sang anghel, natublagid siya kag nagpalibog kung ano ang kahulugan sang hambal sang anghel sa iya. Nagsiling ang anghel sa iya, hindi ka makahadlok Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon magabusong ka kamagaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Mangindako siya kapag tawgon nga anak sang labing makagagahom nga Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya sing hari, subong sang iamay nga si David. Ag mangin hari siya nga dayon sa kaliwat ni Jacob, kag ang iya nga ginharian wala sing katapusan. Si Maria nagsabat sa anghel, ano ang pagkahimo sini, kay ulay ako nga babae. Ang anghel nagsabat, ang Espiritu Santo nagkunsad sa imo, kang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini ang balaan nga bata nga mataho sa imo, pagkatawgon nga anak sang Dios. Dumdumabala ang imo paryente nga si Elizabeth, bisan tigulang na siya kag bawas, nagabusong subong sang 6 kabulan sang isa ka bata nga lalaki. Kay ang Dios wala sang bisan ano nga hindi mahimo. Si Maria nagsiling, alagad ako sang Ginoo, kabay nga matuman ini sa akon, suno sa imo nga ginsiling. Kag ang anghel nagbiya sa iya. Ang mayong balita sa ngaton kaluwasan. Labing hinigugma nga mga kauturan, sa sining ikalima nga aga sa aton nga misa sa kaagahon, ang misa di aginaldo o kon ang misa di galyo, ang pagpamalo sa mga manok. Ang tema nga ginahatag sa aton sa bugos nga diocese, ang stewardship kag ang commitment. Pat sa sining santos nga ebanghelyo, akon iya tagaan sang igtalupangod kag gintiguluhan. Mary, bringers of joy. Si Maria amo ang tagdala
sang kalipay. Apang antis initanan, I want to begin luyag ko nga sugdan introducing to you what I called wattage taste. Ano ini siya? Makita naton diri sa sulod sang simbahan ang nagkalain-lain nga mga bombilya. Lain-lain man ang mga wattages kag ang mga electric lamps, ang ilang kasanag kag ilang mga bulbs. Sa inyo nga mga balay, amo man may nagkalain-lain nga mga wattages nga nagadeterminar sang brightness ukon sang iya nga kasanag. May mga wattage nga ayhan 5 watts. May mga ara nga 25 watts. Others 100 watts. May iban 500 kag 1,000 watts in so on. People, ang mga tao katulad sa mga suga. Sang pagbugtaw ninyo kag ina sang aga, you are only struggling nga magtindog. Kag sa pagtindog ninyo dira, mahatagan naton sang wattage posible 25 watts. Pagkatapos ninyo panghilamos kag ina iya kung nakapanghilamos kamo. Pagkatapos ninyo panghilamos kag ina, amat-amat nga nagsiga ang inyo mga mata. Klaro-klaro jutay, posible 100 watts. Pagpangapi ninyo kag ina, ara ng strength. Kasadya man to sa ilangan ni kag ina tapos misa. 200 watts. Kung makita naton ini nga mga tao, kung magkadto man kita bisan diin sa airport nga nagapaabot kita sa mga tao, either asawa o kunbana, labing hinigugma nga mga utod, nagalabot sa 1,000 watts. Ini. Apang pag-abot ninyo diri kag ina, kag makita na akong subong, katulad sang bombilya nga nagapiraw-piraw, liwat ang inyo nga mga mata. Inyo lang struggling nga sa inbuksan ini, kag liwat kay siling nako nagapiyong ng iban. Why? Bangod nagnubo naman liwat ang wattage sang aton kaugalingon. Yes, may mga tao nga parehas sina nga sa tagsa naton katagipusoon ang kasanag kag subong man ang aton guya, nagapakita sang kalipay. Apang aga pa kun kisa nasugata naton ang tao nga hindi naton nanamian kag nag-dim light ang aton nga guya. Nagkurisong kita pagkatapos sang kalipay nga sa diin aton nabatiagan. Yes, may mga tao nga makapasanag sang aton nga tagipusoon, sang aton nga mga guya, kag may mga tao man nga aga pa napunder na ang aton pagsiga. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan. Let us ask ourselves, pamangkuto naton nga nagakambyo ang aton dagway kag itsura kung makita naton ang iban nga mga tao. Ilabi na gid ang hindi naton maluyagan. Sa aton santos nga ebanghelyo subong, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, sa nasiling ko na si Maria tagdala sang kalipay. Mary is the bringers of joy. Sang ang anghel nagtunda sa iya nga magadala siya sang isa ka bata nga lalaki, waay sing pagpangduha-duha, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, ang pagresponder niya nga amo ang naghatag sa iya sang commitment, pangkabugusan sang iya nga pagkatao,
sa piyak sang pagpangalagag posible sang magsiling siya. Paano ang pagkahimo sini kay ulay ako nga babae? Kung sa aton pa, sa Ilonggo naton, virgin pa, no? Ambot kung virgin pa ang mga dalaga subong, ulay pa ang mga dalaga subong, I doubt. Tulabing inigugma nga mga kauturan, bangod sini, isa ka istorya ang ginbasa nakon sa libro ni Father Bel San Luis. May isa ka babae, isa ka dalaga, isa ka laon, nga kadamo-damo gid sang iya nga mga imahin sa ila nga balay, imahin sa mahal nga Birhen Maria. Kagamo ini gani subong nga akon ginsuksok ngati Marian Blue bangod sang piyesta sang visitation, ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga Santa Isabel. Sili sang pare nga gininbitar niya mamahaw, sili niya bo katahom sang imo collections nga mga imahin sa mahal nga Birhen Maria. Nya ano na siya iya? Nya Father, amo na siyang Immaculate Conception. Ini iya, nya ti amo ni siyang barangay sang Birhen. Ini siya iya, amo na ang Birhen sang Fatima. Ini siya iya, amo na ang Birhen sang Rigla. Sa katapusan, nakita sang pare ang iya nga picture sa tanan nga mga gimbutang niya. Siling sang pare, ti ini siya, virgin man ni siya. Sila si Father, bala kalangulango, ako na iya pro. Butsing nga nun, hindi siya virgin, pro laon. Yes, siling sang ni Maria, ano ang pagkahimo sini, kay ulay ako nga babae. Labing hinigugma nga mga kauturan, ang mensahe sang anghel, siling niya, ang Espiritu Santo, amo ang nagpadala kag nagpabusong kag ginpadala sang Dios nga matao ang Mesiya sang kalibutan. Sa sining ikatatlo nga tinaga subong sa sining ikalimaman nga adlaw, labing hinigugma nga mga utod, ang ikaduha nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo, sang pagtunda sang anghel sa kay Jose, siling sang anghel, "Fear not, Joseph, hindi ka magkahadlok, Jose, nga imo pangasawahon si Maria as your wife. It was by the Holy Spirit." Ano ang ginahambal sang anghel kagapon kay Zacarias? "Do not be afraid, Zacarias. Say your prayers has been heard." Hindi ka magkahadlok, Zacarias, kay ang imo pangamuyo ginsabat sang Dios. Kag amuni subong liwat. Don't be afraid. Hindi ka magkahadlok, Maria, for you have been found favor with God. So labing hinigugma nga mga kauturan, why Mary, the bringers of joy? Naglakat siya. Kaghapon ang tigulang nagbusong, nagkadlaw, waay-waay na siya magwa sa ilang nga balay sa sulod sang 5 ka bulan, bangod kay ginabantayan man siya sang iya nga mga kasilingan. Ang tigulang nagbusong, nahuyan ang mga tao kung nahuya, kag subong man nagapamantay gid lamang diri, kag karon ang teenager nagbusong. Yes, ano ang sang pangunahuna ni Maria? Nga ang nga naglakat siya pakadto sa kay Elizabeth, kag naglabay siya sa duog nga ginatawag Enkarim. Ina nga doog amo ang isa ka pinakadelikado nga lugar. Dira nagahukmong ang mga makawat. Dira nagahukmong ang mga hold upper. Kag iban pagid nga sahi isang elemento sa sosyedad kay ina nga lugar, isa ka secluded area kag waay kagid sing panglakturan. Amo inang kabangdanan nga mga pilgrims, ang mga turista, waay dira nagalabay apang si Maria. Sa malayo nga duog kag sa sinimana nga paglakat ang iya, nagsakay sa pinakaimol nga salakyan nga amo ang asno. Kag didto naglabay siya kag nagkadto sa balay ni Zacarias. Ano ang iya nga dala? Ano ang iya nga mensahe? May ara bala siyang regalo kay Elizabeth nga nagadalan sa anong kabulan.
Wala. Ang iya dala. Amo ang bata nga iya ginadala. What is the difference between gindala ka ginadala? Kung gindala, meaning to say, something nga aton nga gina-carry o kung ginadala sa aton mga kamot. Apang kung magsiling kita, ginadala, but si ganon ang iya nga ginabusong. Si Kristo amo ang iya nga gindala. Sa tiyan nga iya nga ginadala, nga amo ang naghatag sing kalipay kay Elizabeth. Siling ni Elizabeth, tan-awa bala ang imo nga pagbisita sa akon. Bulahan ikaw sa tanan nga mga babae, kay bisan ang bata sa akon tiyan nagkibo sa dako nga kalipay. Yes, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo ang commitment, ang kabukusan sang pagkatao sa aton mahal nga Iloy, ang iya nga pagkamasinulundon sa plano ka ang cooperations niya sa plano sang Dios nga mataw na ang Mesiyas o kon manluluwas ang kalibutan ara na. Labing hinigugma nga mga kauturan, amo ini nga nag-increase ang wattage ni Kristo nga gindala kagindala ni Maria sa balay ni Elizabeth kag subong man ang kalipay ni Elizabeth para diri. Ti kun ang mensahe nga gindala ni Maria sa kay Elizabeth amo ang kalipay kag ang kabuhi nga si Kristo amo ang ginpadala sang amay nga manluluwas, pamangkuton man naton ang aton kaugalingon. Let us ask ourselves, ano ang inyo ginadala nga mensahe kung magkadto kamo sa balay sa iban? Ano nga sahi isang mensahe ang inyo nga ginadala nga sa diin makahatag kalipay sa mga tao ilabi na gid sa subong nga panahon? Labing hinigugma nga mga kauturan, aga pa kun kisa na punder ang guya sa mga tao nga aton ginabisitaan. Nga ano ang aton dala? Maayo bala nga balita sang kaluwasan o kun balaan nga kutso-kutso ang inyo dala sa iban? Nga bangod sini aton nga ginapamalandungan nga ang plano sang Dios kag ang commitment kun tani naton dapat nga mangin loyal kita sa Ginoo, hindi kay mangin loyalist kita sa iban nga mga tao. Ano ang bot kun singanon nga mangin loyalist kita sa iban nga tao? Nga daw mapatay gid kita. There are times even akon nga usaron ang tiyempo sang kampanya liwat kag elections. There are so many loyalists sa isa ka kandidato sadto nga nangin balingbing subong sa mga bag-o nga mga opisyalis sang banwa. Hindi komitido kundi mga kaplastikan ang ila nga ginadala sa ila isig katao. Amo ina ang kabangdanan kun nga ang iban nga mga tao nagakapunder ang ila nga guya, ang ila nga bumbilya bangod sang indi naton maayo nga pag sinalayo. Can you remember labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sang tuig 1995 ginhiwat diri sa Pilipinas ang 10 World Youth Day. Diri sa Pilipinas ginhiwat kag ginpadala ni Pope John Paul II ang tanan nga mga pamatan-on kag diri nagtipon sa pinakagamay nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Ang por lo menos sobra mga 8 milyones ka mga pamatan-on throughout the world. Ano ang dala ni John Paul II sang pagkadto niya diri sa aton sa Pilipinas? Huwag man siya sang bisan ano nga dala nga regalo para diri, kundi ang pagtuo kag subong man iya nga gindala ang mensahe. Ginsiling niya labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sa mga pamatan-on. Guwa kamo, tell the world of His love.
Gwa kamo kag isugid ninyo sa mga tao ang matuod-tuod nga paghigugma sang aton Ginoo. Kag ina nga paghigugma, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo gin compose kag nangin bantog sa bilog nga kalibutan nga dapat kita magwa. Dapat kita magwali sa maayong balita katulad kay Maria nga nagwa siya sa iya kaugalingon, hindi kay tagaan siya sing pagdayaw o kun bugal, kundi nga gindala niya ang bata nga iya nga ginadala sa iya taguangkan. Gani kun aton pa ini nga ma-recall, kung madumduman pa naton, ini ang aton assignments para sa aton Ginoo. Gwa, tell the world of His love. Kag sa sina, mapamalandongan naton man gihapon, sa sina nga ambahanon nga aton nga pamalandongan subong. Sa nakabalo palihog, let us tell the world of His love. The world, He gave us His only Son, Jesus Christ our Savior, the most precious one. He sends His message of love and sends those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Feel the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, everywhere, and tell the world of His love. Brothers and sisters, if we want to be the bringers of joy to other people, kung luyag naton nga mangin malipayon ang iban nga mga tao, let us always come to people not alone. Makadto kita sa mga tao, hindi kay nagaisahanon kita, but always with Jesus with us. Let us bring Jesus to people. Dalon naton ang maayong balita sang kaluwasan, and we will see our relationship with one another will improve, and their happiness and their wattages go up as our own. Mga utod, luyag sang atong Ginoo nga mangin malipayon kita. Luyag sang Amay nga ang tanan sa sining kalibutan back to order para sa iyang anak kag para sa kaluwasan sang tanan. Kabangdanan nga ginpili niya ang isa ka simple nga dalaga pamatan-on. Wa niya ginpili ang mga Miss Universe. Wa niya ginpili ang Miss Maskara or sino man dira, kundi ang isa ka simple nga babae. Humble, mapainubuson, kag obedience, masinulondon sa plano sang Dios, kag ina, wa ising liwan, kundi ang aton mahal nga Iloy, ang Birhen Maria. Be the bringer si joy, and tell the world of His love. Agud nga liwat ang mga wattages nga napundar kag napunder bangod sang kalain sang buot, bangod sang disunity, kag kulang sang commitment sa aton Ginoo nagkaladula. Bring the good news to your home, una gid, kay paagi lamang sina mapakambyo naton ang dagway sang kalibutan. Amen. Timutuo ako sa Dios Amay nga makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta,
Nagatuo ako kay Kristo iya anak nga bugtong aton Ginoo, ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya kanaghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag naglingkod sa tuos ang Dios amay nga makagahom sang tanan. Gikan didto magakari pasaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Upod kay Maria, mangamuyo kita sa Dios ang grasya, agod nga padayunon naton ang makaluluwas nga buluhaton sang iyang anak sa aton nga pagsabat. Buligi kami sang imo grasya o Ginoo. Buligi kami sang imo grasya o Ginoo. Para sa simbahan, kag sa iya mga lideres, nga sa ila pagpanaksi, kabay nga magpabilin silang atampad, ng mga tulugyan sang mga buhat sang kaluwasan, naginbili ni Kristo sa iya mga salili, mga muyo kita. Buligi kami sang imo grasya o Ginoo. Para sa mga nag-aalagad sa gobyerno, kag mga nagapatigayon sang ikaayo sang tanan, nga sila magpaiway sa anuman nga pagsulay, sa kasakon kag korupsyon, kagagot ila matuod nga mabuligan ang mga imol nga nagakinahanglan, mga muyo kita. Buligi kami sa imo grasya o Ginoo. Para sa aton mga Kristohanon nga katilingban, agud magpasanyog sang pag-alagaray kag tagsa-tagsa kapag binuligay sa katilingban nga pag-aman sa pagsaulog sang Paskwa sang pagkatao, mga muyo kita. Buligi kami sa imo grasya o Ginoo. Para sa aton mga panimalay, magtubo kita sa pagkabalaka kag paghangpanay, kag sa pagpabilin nga bukas sa panawagan sang Dios, kaangay sa aton mahal nga Iloy ang Birhen Maria, paagi sa pag-alagad nga matutom, kag pagtuman sang Dios non nga kabubuton, mga muyo kita. Buligi kami sa imo grasya o Ginoo. Para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, agud mabato na nila ang pahuway nga dayon sa langit, mga muyo kita. Buligi kami sang imo grasya o Ginoo. Upod sa gihapon nga aton ginapangamuyoan ang tanan naton nga mga kauturan nga mga Filipino kag Pilipina sagwa sang pungsod nga nagapangabudlay para sa ila panimalay nga Pilipino diri sa Pilipinas. O Ginoo, hilwaya sila nga tanan sa katalagman sa pihak sining kalipay nga amon ginaselebrar diri sa Pilipinas. Ang iban sa ila waay sang misa. Subong man o Ginoo, ginaampo manamon sa gihapon ang mga pagtilaw nga ginaatubangon sang mga domestic helpers naton nga nagatrabaho sa gwa sang pungsod, sa aton nga mga marineros ka mga seafarers nga maka-eksperyensya sa dalagko nga mga balud ka mabaskog nga hangin sa tunga sang kalalawran, nga mahilway sila sa tanan nga katalagman, mga muyo kita. Buligi kami sang imo grasya o Ginoo. Kag sa tanan nga mga nagamasakit, bedridden, kag subong man tanan nga mga senior citizens, tanan nga mga pasyente sa ospital, mga yara sa operating rooms, subong kag ang sa libo rooms, ilabi na gid ang nag-eksperyensya sang cesarean. O Ginoo, giyahi ang kamot sang amon nga mga manugbulong, agod mapreserbar ang kabuhi, mga muyo kita. Buligi kami sang imo grasya o Ginoo. Sa katapusan para sa aton tanan niyang ayari diri karon nga aga, upod man ang aton nga mga pamilya kag miyembro sini nga nagakalatulog pasubong. Ginoo, ilikaw kami nga tanan sa katalagman, samtang madali na lang ang anibersaryo sang Pasko sang pagkatao sa amon Ginoo, agod nga makaselebrar kami sing malipayon bug-os nga Kristiyano. Ini ginapangayo namon sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen.
Mangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. Mangamuyo kita, O Ginoo, tamda sing maluluyon ining pinasahi nga sakripisyo ni Kristo, agod sa amon nga pag-ambit sining misteryo, mabato namon na mga grasya nga amon nga ginakalangkagan, sing may pagtuo kag paglaom, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, O Ginoo Santos nga may pagi sa imo pinalangga nga anak nga si Hesu Kristo. Siya mo ang pulong nga pagi sa iya imo gintugang tanan nga mga abutang. Siyang manluluwas nga imo ginpadala, ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, kag nataw sa mahal nga Birhen Maria, sa pagtubo sa amon. Nagdupas siya sang iya nga mga kamot sa paganto sa krus, sa pagdaog sang kamatayon kag sa pagbantala sang pagkabanhaw. Sa sininga paagi, iyagin tuman ang imong kaboboton, kagiyagin patigayon para sa imo ang isa ka banwang pinili. Gani, upod sa mga angeles kag mga arkangeles, upod sa mga tronos kag mga dominasyones, kagupod sa mga angheles ang kalangitan, nagakanta kami sing malipayon nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, tuburan sang tanan nga pagpakasantos. Ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, agod mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya nga ginkuha kagin pamihak-pihak ang tinapay, samtang nagpasalamat siya.
Iya ini ginpanghatag sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis. Nagpasalamat siya liwat. Iya ini nga kalis ginpalibot sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom kamo sini. Kay ini amo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himoa ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Gani, o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pag-atubang kag pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma. Upod sa amon Santo Papa si Francisco, sa amon Obispo si Patricio, kay Obispo Emeritus Vicente Navarra, subong man sa tanan nga mga kaparian. O Ginoo, sa sining ikalima nga adlaw sang amon nga nobinaryo sa piyesta sang pagkatao kag anibersaryo sang amon Ginoong Hesukristo. Bendisyon ni ang bug-os nga kalibutan, ang bug-os nga Pilipinas kag kami tanan nga mga Pilipino, agud nga kami tanan maghigugmaanay kag subong man maghalad sang amon bug-os nga panimalay sa imo. Bendisyon ni kami tanan nga yari subong nagatipon, subong man ang tanan nga mga masakiton nga nagasimba sa ila nga mga balay live diri sa aton kag subong man sa sini nga estasyon. O Ginoo, ginadumdum manamon kag ginapasalamatan ang kabuhi kag maayo nga lawas. Pagpasalamat sang tanan nga mga birthday celebrators karon nga aga kag ang tanan nga mga grasya nga amon nabaton. Amon man nga ginadumdum kag ginapangamuyoan ang tanan nga mga kalag sa purgatorio kag ang mga nagkalamatay na sa imo nga pagkaabyan. Kaluoy man kami nga yari diri karon nagatambong agod nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod sa kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios, kay San Jose amon patron sang diocese sang Bacolod si San Sebastian, tanan nga mga santos nga nagpamuot sa imo paagi sa imo pinalangga nga anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya kagupod sa iya kagdira sa iya. Ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo.
ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Bilang pagpasalamat sa Amay sa iya nga pagpadala sang iya bugto nga anak sa kalibutan agud luwason kita sa sala, aton siya liwat dumdumon sa sining matahom nga pangamuyo nga gintudlo mismo ni Kristo sa aton tanan nga may isa kita ka Amay sa langit paagi sa pagkanta sang Amay namon. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit, hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan nga mga kalautan. Hatagi kami sa pagkidait sa amon nga mga inaglaw. Buligi kami, agod nga maluwas kami gihapon sa sala. Paligo na kami sa tanan namon nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik liwat sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ang gahong kagang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw ang nagsiling sa imo nga mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo nga tanan. Hindi pagtamda ang amon nga mga sala, kundi ang pagtuo sa imo bug-os nga simbahan, kakamitanan bilang isa ka panimalay, kag suno sa imo ginsiling. Hatagi siya sa pagidait kag paghiliusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara unta gihapon sa inyo nga tanan. Kag yara man sa imo. Maghatagay kita sang tanda sang pagidait. Pagidait yara sa inyo nga tanan,
Kag happy birthday sa tanan nga mga celebrators. Iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita nga tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayong akong kalat. Ang lawas ni Kristo. Amen. Tuguti ako, pumahal nga Ginoo, sa pagbunga sang akon pagtuo sa imo. Kaysa madulom nga dalan sang akon kasalanan, ikaw ang nalipatan kag akong gintalikdan.
Sa sini ikalimang adlaw, nagapasalamat gid kita sa Ginoo, no? Pila ka tuig nga way kita tatlo guro, nga way kita nakamisa di na. First time after 3 years nga naginaldo kita. Kag sa akong personal nga observations, kung nag-abot na gani ikalimang nga adlaw, pakadto sa ibabaw, nagadjotay ang nagasimba, no? Pero subong iyan nagadugang pagit kita. I think good sign, no? Good sign para sa aton nga ti sa kauhaw sa mga tao sang pulong sa Dios bangod sang makahalalit nga pandemya balik sa Ginoo man sa gihapon kita, no? So sa inyo tanan, salamat gid gani sa sini nga bahin sa gihapon. Nagapasalamat gid ko sa inyo nga tanan, sa tanan nga nagbalakal sang bingo tickets nga aton nga ginhiwat agud nga makatipon sang aton nga ihatag nga gift giving sa maabot nga December 31. Kaghapon nakapanghatag ako sa mga more than mga 150 ka pamilya. Kagintagaan naton sa first group sang gift giving. Sa 31 liwat nga mga hatag ako, kag ang tanan nga ipanghatag halin nina sa mga offerings. Kag ina may duwa naman kita kasako nga bugas. Ka ang tanan nga proceed sang bingo idalawat ko tanan sang bugas agud ipanghatag sa 31 sa mga depores tamong depor naton nga mga kauturan, no? So salamat gid sa sponsorship sa nagbalakal sang ticket bisan way naghalampang nakatipon kita kag akon inang idalawat sang bugas tanan-tanan, no? Nga na tipon sang bingo para sa mga deserving nga ano ni sa 26 idalawat ko inabugas upod ang tanan ninyo nga offering sa ibalik sa mga tao. Ilabi na gid sa nagakinahanglan para sa New Year sa 31 sang aga. Sige, salamat gid nga madamo. Mga muyo kita. O Ginoo nga mo Dios, dampigi sang imo langitnon nga gahom, ang imo nga ginpakaon sang langitnon nga mga bugay. Agod nga paagi sang grasya sining sakramento, makahugyaw kami sa paghidait nga nagagikan lamang sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Buwas ang aton nga tema, ang pagkatinugyanan kag simbahan sa mga kupos, the Church of the Poor. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, tapos na ang santos nga misa, kag halong sa pagpauli, mayong aga sa tanan. Salamat sa Diyos. Okay, sige, there you have it, mga kabinan, si Very Reverend Father Francisco D. Perez. Nagikan sa Triumph of the Holy Cross sa Parish sa Sining Santos nga misa, subong iya nga aga, no? Ang simbang gabi naton so ikalima nga adlaw ang balgan ni Father Perez kanami because samtang nagasaka ang mga inadlaw, no, ikalima na subong adlaw, nagadamo man sa gyapon ang mga sumilimba, no? So patimaan nga ti kita tanan nambal niya ti nagapalapit bla sa Ginoo, unlike before sa way pa ni na tabo ang COVID-19, no? Nga sa una yati ang first day ang damo, second day, third day ang matamat na jutay,
because iban hindi maka-stand bala nga magbugtaw syempre wee hours no in the morning meaning kaagahon gidjabla kaayo. So pero subong niya kanami tungod nga sa kadamo sa mga sumilimba nagaawas gidjaya ang simbahan no. So balikan naton si Bombo Carla May Defensor no sa subong iya nga aga direkta iya sa may Triumph of the Holy Cross Bombo Anthony sa aton iya nga mga kauturan sa aton ni mga kabombo kay siyam ni siya kaadlaw. So subong ikalima nga adlaw, 4 more days to go ang hambal ganiti. That is why kung makumpleto mo ang siyam kadlaw, tibla, nagapangamuyo ka, insakto, kung ano man ang mga wishes mo, i-grant ina sa imo. That is why, subutang balon kung magsimbang gabi kita, especially sa mga pamatanon not only for the sake nga dumaka simbang gabi ta, kay makalagaw-lagaw ta, no? Maka-holding hands ka, makita mo imo boyfriend or makita mo imo girlfriend but tuntuod gidya bala nga simbang gabi na si Bombo Carla sa piyak nga linya. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo, good morning. Live kita diri sa gihapon sa Triumph of the Holy Cross sa Paris Church. Gapod natin diri subong si Very Reverend Father Francis Perez Bomboan. So Father, good morning. Kamusta Father? Ikalima na. Ikalima ng adlaw kag maayong aga sa inyong tanan nga mga taga palamati naton kag mga aton mga loyalist sa aton Bombo Radio. Yes. So ano sa mga manginaminsahi sa aton sining mga kabombo Father? Sa ikalima nga adlaw sa ang aton nga misa sa kaagahon, ang akon nga mensahe sa gihapon katulad sa ginhambal ko sa inyo. Guwa kita. Dalhon naton ang mensahe sang paghigugma sa isa kag isa. Sa sining ikalima nga adlaw ang mensahe sa aton Ginoo sa isa ka ulay nga babae sa aton mahal nga Iloy, iya na nga ginhatag ang kahigayunan nga siya amo ang ginpili nga mangin Iloy sang aton manluluwas. Kag amo inagani nga nagwa siya gindala ang maayong balita sa ipakaisa nga si Santa Isabel kag didto nagbatyagan ang kalipay. Kay amo ina ang ginahatag ko sa inyo nga mensahe hinigog mga malamati naton diri sa aton istasyon sa Bombo. Waay na sing iban pa nga bagay nga diin aton ginahandom halin sa kabataan, sa mga tigulang, sa mga senior citizens, sa aton pungsod kag sa bugos nga kalibutan kundi amo ang kalipay kag pagkidait. Kag hindi naton ini maabotanan kung hindi naton pagdalon ang mensahe sa iban nga mga tao, ilabi na gid sa mga tao nga masyado katig-as ang balatyagon. Gani sa sining adlaw sa ikalima sa gihapon nga adlaw sa aton misa sa kaagahon nagadamo pagid ang aton nga mga sumilimba uhaw sa pulong sang Dios kag subong man sa pagpamati sini nga ila i-aplikar sa pangabuhi. Dalo naton ini una gid sa tagsa naton kapanimalay. Ginikanan sa inyo kabataan. Kabataan sa inyo ginikanan kay kun hindi magasugod sa aton panimalay mangin imposible ini sa aton nga sosyedad, sa aton pungsod kag sa bugos nga kalibutan. Let us begin sang mensahe sang paghigugma kag kalipay sa aton mismo tag sa kapanimalay agud nga magabakod ang aton nga relasyon sa isa kag isa. Ini ang akon mangin mensahe sa inyo subong aga sa ikalima ng adlaw sang aton misa sa kaagahon. Yes, so Father, bisan nagaulan-ulan, bless kita sa gyapon kay antis magasugod ang aginaldo, nagahulaw ang ulan Father. Hubo kadako gid nga grasya sa aton tanan. Abi nyo kagabi daw salmon kami dito sa isa ka area, jotay sang tent, damo tao, basa kami tanan pero in spite sina mga tao gyapon niya nagsakripisyo bangod sang mensahe sa Dios. Yeah, so Father, thank you so much. So buwas naman, no? Ikano buwas naman. Do countdown inigali, Father, before Christmas. Buwas bilang abanse, no? Abanse nato ng pamalandong buwas para sa ating Ebanghelyo. Si Maria dali-dali na nga nagkadto. Nga nahambal ko na kaginang iban nga bahin sini. Sa iya pa kaisa nga si Santa Isabel kag nagkibo na ang bata sa kalipay si San Juan nga ang kahulugan sang Juan nga ngalan sa aton nga mga Kristiyano, God is gracious. Ang Ginoo maayo gid. Yeah, so Father, thank you so much and God bless. Good morning. Good morning kag maayo gid nga pagpamati sa inyo nga tanan. Kag Bombo
radio, sa tanan, sa staff, kag sa tanan-tanan gid mo damo gid nga salamat sa inyo kag God bless us all. So, Father, thank you so much. So, Bomboan, so, wala na ang nanging mensahe sa ni Very Reverend Father Francis Perez Bomboan. Alright. Salamat, Gid, Bombo Carla. Yes, sa Bomboan, nagikan diri sa Triumph of the Holy Cross Parish Church, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live sa may Triumph of the Holy Cross. Sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo upod sa kay very Reverend Father Francisco Perez. Okay, sige. So sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo sa subong iya nga aga, way naman kita may nabili niya tiyempo. Buwas naman, masimbang gabi naman kita, buwas nga adlaw sa ato niya nga mga kauturan. Standby ka mo kay sa buwas, ika-anom na nga adlaw sa pagpatigayon sang simbang gabi. Perfecta niya, no? Ang aton iya nga simbang gabi. Kaga sa mga kauturan naton, way naman kita iya mga kabiran, may nabili niya tiyempo sa subong iya nga aga. Kag sa liwat para naman sa aton iya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 5 days to go na lang mga kabinan, 5 na lang gid lamang kadlaw. Kag Christmas na. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa liwat sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini.